Right, so amo lang 2x2. So medyo wala sang sound subong kay nag-brand out timing gid. Pakita ta ang tsura sang 2x2. Actually diri sa piyak is mga D15. And sa piyak naman D12. No, so lain ang D12, lain man ang D15. Are vlogger na nga po nga kilala Winsis Winsis Mini Sounds. Yes, mga Vlogger na guys, vlogger. Sa man itsura diri sang 2x2. Duwa ka mid-high, duwa ka sub. Duwa ka sub. So lang taon ta karon kung ano ginang hunisin ni. Then shout out ang mga tao nga ari subong diri sa